Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo Publiko. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod. Las 11:20 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kabataan dapat ginahambalan lang. Kabataan dapat hindi kalakip sa ginaistoryahan. Kabataan dapat sa grupo lamang sang kabataan. Apang sadto pa ina. Sa subong, ang kabataan may mabaskog nga tingog. Tingog sa paghatag sang mga opinyon. Tingog sang mangin kabahin sang pagbago. Tingog sang mga kabataan sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang mga kabataan. Mayong nga syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang tingog sa mga kabataan radio programa diri lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Marso 8, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio hosts. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Day Salazar. Happy Sunday Aksyon Eden, and we are live sa official Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian man sa aton nga website, it's www.actionradiobacolod.com.ph. Yes, happy Sunday Action Day, happy International Women's Day subong adlaw. Yes, so ini siyang bulan na para sa mga kababainhan nga gina-highlight ang ginasining nga mga abilidad kag kapasidad Action Eden. So this time live sa studio sa Action Radio Bacolod ang pila sa mga hardworking nga mga SK officials diri sa mga syudad sa Bacolod Action Eden. Kay diri sa pungsod Pilipinas, mayroon sang relentless campaign ang Duterte administration against illegal drugs and terrorism. So ang PNP gintap nila ang mga young people naton, mga young leaders para buligan kung ano ba lang pwede nilang mahimo Action Eden sa pag-fight against illegal drugs kag terorismo nga ginatawaga. Action Day, hindi na kita magpadugay pa. Kilalahon naton nga mga bisita sa subong adlaw Action Day. Tagaan sila sang kahigayunan nga magpakilala man si ila pangalan Action Day. Kag ano ba lang role nila sa mga organization. Sige. First from Barangay Mansiligan, introduce yourself kag taga-diin kamo, go ahead. Hi, good morning. Good morning, Sir Dale and Miss Eden. I'm Fercy Almais, SK Chairperson from Barangay Mansilingan. Currently, the KK President for Bacolod City and KK President for the region of Western Visayas. Sir, introduce yourself, taga-diin. Good morning, everyone. My name is Jericho Malagsik. I am the SK Chairperson from Barangay Handumanan. And currently, I am the KK Auditor from Bacolod City. Miss? Hello everyone, my name is Lara Aliana Panes. I am the Vice President of KK Bacolod Chapter. I am the SK Chairperson of Barangay 8. And Miss Dana? Mayong aga sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radio. I'm Dana Micaela Perma, SK Chairperson of Barangay Singkang Airport and also the Secretary of KK Bacolod City. There you have it mga ka-aksyon, ang mga officers or official
sa kabataan kontra droga at terorismo diri sa may syudad sa Bacolod from Barangay Mansilingan, Singkang Airport, Handumanan, and Barangay 8 Action Eden. So, first question, paano na-organize ang inyong grupo, Miss President? Hi, actually, KKDOT has been convened just last year, March 12, 2019, no, because one of the flagships of Duterte administration is centered on anti-illegal drug abuse and anti-terrorism. So that's why the PNP has convened youth organizations para man magpadayon sa sining advokasya. Primarily, no, ginapangayuan bulig ang SK chairpersons nga iupod sa ila nga annual barangay youth investment plan ang KKDOT for it to have funding, because basically wala man gid siya funding kay wala man gid bidu direct gid nga guidelines toward KKDOT. So, no subsidy from any organization or government. So, last time nakandak mo sang election, so far, ano ang mga natakol sa first ninyo nga pag-elect ng officers and your plans? Okay. So during election, no, do ginsaysay man gid sa amon sa PNP nga ang KKDOT is very much centered on volunteerism, nga ginatawag nga they have established nga wala man gid siya funding, but through the SK fund, no, through SK chairpersons collaborating to make programs for their barangay, amo lang na kag maka-establish ang programs nga ginatawag. Kami man, kitungod na intindihan man namon, nga since wala siya funding, how do we operationalize our advocacies, sa Bacolod City? So we ask help from the Office of the Congressman, sourced funds, and we've actually talked to one councilor, no, sitting in the sangguniang panunsod nung Israel Salanga, nga nag-conduct man sang BKD, Barkada Kontra Droga. So we hope to collaborate with him sa opening sang classes. Doon muna ang start sang amon gid nga campaign, symposiums, and all that. Pero other than that, we hope to encourage man sa mga SK chairpersons to innovate and modify man bimong. It's not plainly symposium. It's not plainly do PowerPoint presentations. We hope to make it more creative in a way nga it will create a sense of awareness sa mga kabataan. At the same time, mapainchindi gid sa ila kung ano gid balaya ang gusto sang amon nga administration kay do misunderstood ang some parts of the campaign ni bisang KKDOT. It's a sense of volunteerism, Action Eden. So, SK Chair Jericho, it's an additional job para sa inyo. Aside nga nag-focus ka mo sa inyo tagsa-tagsa ka mga barangay, may another pagit ka mga obligation. And ano lang yung mga pananawan, ano bala, ng kakapoy or burden siya para sa imo or okay lang? Well, of course, nung Dale, last year we have this kabataan kontra droga sa amon nga ABIP or sa amon balang nga barangay annual nga investment plan. So ini siya dugang lang ini siya nga naton nga work as SK chairperson as well as nga sa City of Bacolod nga dapat mangin aware man ang youth, because that is why gintap ni sang PNP ang mga SK chairs, because they believe nga ari kami di subong is to manifest man ang nga as representative sang sangguni ang barangay nga ang mga SK chair amo na sila mga ex-officio mo sang kabataan. So we are here to be the voice sang aton kabataan. So kinahanglan naton nga mag-work together, although nga hindi siya burden para sa amon, because some of us syempre burden siya sa iban because this is an additional job para sa SK chairs nga naga-eskwela. But para sa amon yang nga nakatapos na ya, so this is additional job nga wherein nga maka another experience para sa amon kag ang another nga activity nga mangin successful man at some point, because we wanted to help them, because kalabanan subong sang gina-recruit sang terrorists is the youth, mga minors. So through this campaign makabulig kami sa ilang nga mangin aware man silang if they consider nga magsulod dito na ano nila nga ay amo na to gali, no? So kinanglan gid siya nga ido
i-balance bala because nga at some point sa mga ang mga SK hindi kami silingkid nga fully nga i-persuade gid sila. No, because ang youth subong hindi na sila yung mamati sa imo in just one click. Kinanglan naton is to continue nga pag symposium sa ila, paghatag sa activities kontra dira nga para at least mabalaan man nila nga ang importance sang gobyerno yang nga pagbulig sa ila is to eradicate or diminish gadya ang ina nga mga programs sang terrorist kag sang illegal drugs. In your end, ti Action Dale gusto taman sila mabalano kaya ti syempre ginatagan ni sila sang amo nga responsibility. Actually kung tan-awon mo kadako gid Action Dale because ang kumbaga ang nakasalalay diya ang futures ng kabataan kag future generations kid. But we are glad nga ang mga kabataan subong nga leaders ara ang ilang nga drive gid nga padayunon gining kampanya not just sa mga law enforcers naton but napasa kumbaga nila sa inyo ang ilang man nga other responsibility. Hindi man sila nga napasa, but na-share nila responsibilities. Gusto lang na mo na balaan, kaya may nagapamangkot man nga iban, nga in your end, ano pagid man lang ginahimo nyo, nga extra effort, nga kamuya makapangita pagid kamo sang sources kung paano nyo na i-explain, kaya syempre nga hambal bala nila, Action Dale, nga hindi ka man pagpatihan sang isa ka tawo, kung ang ginahambal mo, halin lang sa baba. Lain gidya kung ang ginahambal mo kag gina-share mo sa tao halin gidya sa heart kay sa tigipisoon mo. So amo na anong mga extra efforts nyo ga kamo nga team ga brainstorming pa kamo ga research and everything. Actually, no, since kabalo man kami beforehand, niya do wala magid siya funding. So from there pa lang naminsar na kami. So how are we able to operationalize our plans and ideas paano ti amo to since we are very glad man nga aton yung mga leaders subong syudad sa Bacolod are very much progressive no and hindi sila balaya ang mga politiko nga do what do you call that do very traditional. They are very progressive no so in just one explanation may ideyahan maginila kung paano kami mabuligan but as to programs paano namon i-modify sa in such a way nga hindi man siya maging plain nga symposium plain seminar lang actually gin-include ko na sa akon nga annual barangay youth investment program ang somewhat artivism siya do it's like bala sa let's say murals and the bringing art into bringing the political and social issues through art. Do expose mo bala ang political issues through art. Do amo naman ay ang ginalantaw namon nga isa pagidya ka avenue nga mapa-realize man sa mga kabataan ang importansya sang pagpalayo sa droga. No, kagang importansya man niya makipagbahin sa gobyerno. Kaya ang goal gid ni ang goal namon as a team. Do is not solely to indoctrinate yung mga kabataan yung magpalayo, but the essence of it do hublasan mo balang kamatuuran bala kung ano gid dapat yang obrahon mo as responsible citizen of Bacolod City do amo na ang mas ginapaintindi namon sa kabataan. So it's not like saying nga hindi ka magamit drugs because harmful ang drugs. It's more of saying nga ano ang naubra sang drugs sa society. No, ano ang damage nga naubraya para maintindihan sang amo na nga bata nga hindi manggid nami mag-engage na. No, so it's both personal and societal gid do kamo ginang approach. So we hope to inspire other people and encourage them through arts and of course same mangyapon may symposiums mangyapon nga ginakonduct ang PNP. It's a commendable effort actually din para sa mga young leaders natin diri sa mga syudad sa Bacolod. Kay from time to time may nakabatian kita sa mga news nga may mga young people nga naga-involve, naga-interest sa mga CPP NPA nga mga organizations. Diri sa Social Development Center as of November 2019 may 35 na dala ka mga CAR or children at risk kag CICL or children in conflict with the law kag most of them are may mga cases sa drugs actually din. Correct na Action Dale kay ti pagpamati naman si ila nga ara balang
ang bata once nga ma-develop na ng understanding niya kabalo na siya action deal mo sang sala kag indi. Pero ang iban kabalo na sila nga sala na mag-involved sa illegal drugs or mag-involved sa ano nga mga organization or grupo. Pero damo damo entrance kung baga nga mag-entrance sila sometimes peer pressure ang kapigaduhon action deal. That's why nga kinanlan Manila as leaders nga maminsar kung paano na tanan butangan da sang gwardya ang tanan nga entrance kung possible pa lang. And action deal, I won't let it pass by no kay gatanaw gid ang taga hinigaran PNP naton. Nagambal sila action deal KK dat hindi inadugang sa trabaho but it is all our obligation to protect the country from drugs and terrorism. So we are empowering youth to fight drugs and terrorism. Education and information drive can kill drugs and terrorism. Action deal. Kay Sir, kay Major James Latayon dira sa Hinigaran, good morning. Yes, sa mga staff and personnel sa Hinigaran PNP, good morning. Firstly, ikaw ang president sang province-wide or region-wide, gid nga KK dat? Region-wide. Region-wide, meaning Western Visayas. Bali nag-meet makamo sa mga counterparts nyo sa ibang nga lugar. Yes, sa Iloilo, gin-hold ang election. Okay. No, last month? January, oo. So, grabing pressure kay ikaw gid ang ara sa top position and ikaw gid ang malid sa sining campaign. Dako magid. Dako magid ang pressure, no. Pero amo na gani kung ang advocacy tabi do ginapangabuhi tagid bala kagara balang we are true to fighting terrorism and drugs gid be, it will not be a hard task, hindi siya budlay, no, kay since we're very glad gid yabe and blessed nga ang advocacy naman bala may funding through SK Fund bala mas ma-materialize siya namon, no, in the most effective and efficient manner kay kami ang ga-decide sa budget namon. So that's very much helpful kag collaborative man ang mga SK chairpersons nga mamati man be kag mag-engage man. So ang funding Manila ginabutangan man allocation ang KK program. So medyo mas hapos magiho baladil kung ano ang. And it's a matter of connection man actually then kung may mga tao kaya nga luyag i-present ang imo sining mga plans and proposals and kung makita nila nga kadamo sang maka-benefit hindi na sila magduwa-duwa nga maghatag dira sang funding or resources nga maka-help sa inyo sining advocacy. Correct, in Action Dale, no? Action Eden, patanay ang bal ko, ako patanay ngalan. Pero, kung tanawon, no, anong mga kung baga, do mga initial ninyo, subong active, wala labo to bisang murals or paintings, ano pagid ang other niyo, subong, nga ginaistoryahan or ginadihon or ginaplano pagid? Well, of course, Action Eden, ang isa sa mga primary nga gina-plans namon is, amo na siya, we have to go school to school, kay kinanglan na silang i-empower ang mga students naton sa mga high schools and elementaries. Kag ang plans namon is to elect man sang ilaman nga youth leader sa school, every school, and then we have to convene them in one venue nga dito namon i-discuss sa ila tanan nga para sila man ang ma-empower man sang ila man nga mga other school organizations kag of course ang ilang nga mga co-students man sa inang eskwelahan because we believe nga in every single steps, no, nga ginatikang naton miski sa gamay lang we believe nga miski 5 lang kami kay bilog kay ang isa naman kapod wala din mo. So we believe nga miski 5 lang kami, madamo kami because nga kung ano kaalam sa mga youth, amo na kaalam gid sa mga youth, especially ang mga millennials na sa amon nga generation and how much more sa generation to come. And of course, kinanglan naton nga i-differentiate kung ano ang terrorism, yes, to activism. No, kinanglan na siya naton nga i-differentiate sa ila na siya through benefit man nga makahatag kita symposium sa ila kag mas clearer sa mind nila kung ano gid pala ang KK-DAT. And of course, sa bahay naman ni Miss Dana, so far, ano man ang may mga proposals kung bala nga maka-help or dira sa inyo nga barangay sa Singkang Airport? Diri sa KK-DAT or campaign against illegal drugs. So actually ng Action Dale ng sa amon barangay no ga plan ko nga
kay tungod nga kisa hindi tanan nga mga youth mapatawag ta sa isa ka place no nang area sa school nang butang given na nga TR sa school tapos lang sila matipon ng mambalan yung teachers nga may attendance na mo na. So ang ako naman niya plan sa amon is nang gid sa mga purok-purok sa mga kapurokan mahatag mga activities nga maka-encourage sa ila nga ma-attend sa amon nga symposiums sa dira mismo nga purok nga kay tungod nga hindi gid bala permi nato nga ma-reach out gid sila so kita gid na lang mismo ang mapalapit kag manaog sa ila. Grassroots level actually din mabudlay gid man nga tipunon ang mga kabataan especially kung hindi pa gid bala luto ang ila sini nga mga paminsaron sa sini nga mga pressing issues sa Pilipinas. Kag kung matipon mo magid Action Dale, ang budlay naman ang pagkuha sang ila naman nga attention. Ilabi na gid kung tupad nilang ila nga crush. Budlay Nga, nga Action Dale. Kaya syempre sa crush sa niya, mamati mo, hindi na sa gahambal. Kabudlay, Action Dale. Amo nang ang iban, actually, it exists nga, I don't underestimate sa mga capacity sa mga tao nga nagakandak symposium and training, seminars and everything. Pero ang iban, amo na blang kabudlayan nga, no matter kada weekends nyo sila bigyan na balikan, but kung hindi makuha ang attention bala, amugin ang isa sa pinakabudlay kit. Actually, then by the way, though SK chair ka mabalas ang barangay 62. Nga 62 ako, sino nagamban? Kaya raw, 61 barangay. So, number ka 62 62 ko. Oo, ang tao bala kay daw alalangay lang ka mo dira. Level Mga beautiful tanan. Alas 11:40 Action Radio Philippines Standard Time and sa aton nga panumbalik haton pa istoryahan ang mga plano sang KK officers and haton ibaloon kung bala ano sila mga full-time nga mga SK chair sila mga barangay or may iban pa sila nga ginaobra. Magabalik ang tingog sa mga kabataan radio program pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
Alas 11:43 sa Action Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. And welcome back na sa pagpangalagad sang tingog sa mga kabataan radio program dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Natakot in Action Eden ang perhaps no ining all about sa KK data kabataan kontra droga at terorismo. This time, let's go deeper sa mga experiences sa mga bisita naton diri silang pagpangalagad sila tagsa-tagsa ka mga barangay. So far, kamusta ang SK life hag ang pagserbisyo sa inyong mga kabarangayan? Amon barangay Actiondale. At first do ka arab lang may pressure nga arab lang may ara ka dapat do nga standards nga ma-meet nga arang maano sila bala sa imo mo sila nga makasalig sila sa imo bilang isa ka leader. Pero sa subong ang samtang galakat ang chimpo nang gaamat-amat namon gakabalaan kung ano gid ang ilang mga needs nga kinahanglan gid ihatag sa mga pamatanon ta sin subong nang mas na sila mas knowledgeable na sila kag mas hapos sila subong pa yun tungod nga very optimistic may katama mga pamatanon ta subong. Full-time SK chair or may trabaho or eskwela? Wala ko ga trabaho pero ga school ko sa Masteral. Firstly, ikaw, kamusta dira sa area sang Barangay Mansilingan? Actually okay good. The Barangay Council and SK Council goes along smoothly man. Go along smoothly. Kag do ka okay man sa pamalakal bini kapitan, that's why nga do ka hapos man sa amon maghihoda no kay since wala pagid sang bonding gid bala, wala pagid bina free gid be totally or absolutely ang fun from ang fans ang SK. Pasalamatan gid gyapon namon ang kapitan nga mga naghatag sa SK sa kahigayunan yang nga matigayon ang proyekto nila nga wala bala sa vlog bala sang pamulitika. No, so amo ang ginapasalamatan ko kay Cap, no. Comparing BSK before and subong. Before do medyo naanad balang tao nga do ka lack sang governance bala, youth governance. I'm not saying nga lack sang SK chairperson but in a way ang system before do hindi siya amo na ka rigorous gid kag ka rigid bala sang mga requirements. Subong dapat mabatian man isang mga pumuluyo tano nga hindi hapos magpagwa sang budget no documentation requirements hindi gid hapos although nga mangkuton ka lang kung ang imo nga budget bi nga 4 million din mo na ginahaboy ginapangalimog mo na paano mo na ginakuha ang barangay may pondo wala ang barangay pondo no so it's a process gidya nga hindi mo gid mapagawa ang kwarta kung wala sang substantial requirements nga gina-require sang kuha. No, so in terms naman sang pag-adapt ko before the 1 year manggid nga nagligad na no, mga 1 year manggid na nagligad na. Di subong medyo naintindihan mo na kung ano pag ng mga programa nga pwede mo idugang. Before do okay ka lang sa mga usual activities ng SK. O symposium, kalanda be, paliga, amo na be. Subong do mas as time progresses man. Do mas naintindihan mo man yung mga needs pag ang kabataan nga dapat tagaan man sang atensyon. So na-realize ko nga really research is very much important gidya do ha mo na bala. So one man sa flagship sa subong nga SK Council nga program is research based gid nga nga approach para at least 'di ba ang issue on environment and issue on plastic flow diin na siya gakadto paano ang consumption mabalaan ta kag mahatagan ta sang gakaangay nga solusyon paagi sa research nga ginatawag no do ka muna so do medyo naga-progress naman ket. Jericho dira sa Barangay Handumanan kamusta ka dira? But amo na siya gani Actiondale because ang SK before is different from SK now. Sa una nang
may ara gina iya differences ya mo, may ara gina iya kung paano mo ipamalakad ang isa ka pang gobyerno. So sa ilaya kay syempre hindi pa na nila maintindihan before kung ano gud siya ang kabataan nga pang gobyerno, but now because we are in a ara na gid kami sa legal age siya nga pang gobyerno, subong niya maintindihan sang tawo kung di nagakadto ang ilang nga kwarta. Not all the time because SK everyday may liga. Not every month may liga. But ang SK Subong gina-require ni DILG sang proper way kung diin na siya gastuhon ang kwarta. Ang disbursement sang kwarta, may arat na siya proper guidelines kung diin na siya ginahaboy ang kwarta. So not all the time nga may legal lang amo na ang project ni SK nga successful. Dapat ang successful nga project ni SK kung paano niya i-empower ang iya nga youth, because hindi ma-stop ya ang drugs ya kay mahaboy ka lang bula. Hindi na siya amo na ang perception. So kinanglan naton nga kung ano pagid ba lang nga activities ang aton nga ihaboy sa aton nga community, sa society nga para ni ma-combat ang ini nga mga society nga problems. So ano pagid bala? Ano pagid, no? So amo na siya subong ang kina-workout namon nga paano ni siya ma-diminish ang mga kabataan nga CICL kag CAR, because amo na siya, we are number 1 in SDC sa CIC, yes, Sandomanan. So kinanglat pa ano ang obrahon ni SK, ano ang obrahon ni Committee on ano ni ganit panawag sa social welfare nga para matapos na ini kag miski hindi nga kinanglan gid naton matapos, but how long ang process, ano kadugay. So amo na step by step kinanglan naton ya ma-diminished ang ini nga crisis ang kabataan subong. So amo na siya nga ginaano namon sa tanan nga tagpalamati, no, nga mga youth kag sa tanan-tanan nga mga ginikanan nga nagapamati subong nga ang budget ni SK hindi lang na sa liga matupa tanan. May ara kita disbursements sang budget kung diin na siya nakakadapat. So depende sa SK chair, depende sa SK kagawads niya sa council kung paano na siya i-prioritize ang tanan-tanan nga mga item, i-itemize, no? And then i-approve na siya sa sangguniang barangay ang project ni SK. So I'm happy sa mga barangay nga naga-collaborate sang ila SK chair kag sang ila kapitan, because kapitan is the last person nga magperma nga ma-approve. So ina siya, it's two-way traffic. It's either nga si kapitan wala naga-approve sang budget ni SK or si SK wala naga-obra. Amo na siya ang tan-awon sang pumuloyo ang i-question nila. So basi bal mahambal lang sila nga si SK nagabaton lang sweldo. No, we are working nga kung paano i-improve ang aton nga community. It is how kung paano i-approve ni kapitan si SK. Thank you, Action Dale. Barangay 8, kamusta ka mo dira since ang barangay hall nyo? Ano, nakamusubong sa sulod sang Ayala? Yes. Kamusta ka mo So, dira? para sa amon, okay naman subong amon barangay hall, and I'm very much thankful sa amon kapitan, of course, kay supportive siya sa amon nga mga activities. And the problem sa amon barangay is, of course, ang basura. And, of course, ang drugs. Ang una ginamon nga ginaano subong is ang drugs gidya kag ang basura. So sa drugs kagina nag-anti-drug symposium naman kami yearly gina siya, but subong guro twice a year na namon ni balay moon. And wala gid kami ga kulang sa pag-educate sa ila kung paano i-segregate ang basura, pero ara naman na sila kung patihon nila ang amon nga ginaano sa ila. So of course, ang problem gid muna ang youth sa amon nga damo gid youth nga engaged sa drugs in sa barangay 8. Ikami ang ikaduwa nga nagasunod sa barangay 2 nga damo sang sang drugs. So amo na nang full time gid ko every day sa barangay. It's because nga gid ko kay Kap kung ang everyday nga mga problems sa nga gakatabo sa mga barangay, and gina-observe gid namon per me kung ano ang what's going on, especially sa tower, kay
you know, ang tower ya is very kumbaga dudamo gid nakabalo kung ano ang nagakalatabo kag kung anong may ara dira. So sa sine nang happy gid kami kay do nag-lesson pero gabalik gyapon. Ara gid gyapon do hindi gid madula do nabudlayan kami ni Kap pero ginatinguan gid namon kung paano gina siya namon matatapan pero hindi man sa subong, syempre step by step. And happy man ko sa barangay council namon nga kung anong iya ka-asking nga mga activities ara gid sila nga support para sa amon and ginabuligan kami nila, especially the secretary and our treasurer kag sa mga staff namon nga kung anong may ka-SK ga ano man sila sa mga kabataan kay sa amon actually sa amon barangay Budlay magituod nga itipunon ang mga kabataan bala. Kay ang usual kung ang ginahimo, ginaanan ko gid sila ya mga bagay bala nga needs nila nga parang magkadto sila sa amon. Do ginabartier ko para lang mamati sila sa amon magano. So amo na siya sa amon barangay. Long way to go actually din para sa sininga batch sa mga SK officials since extended ang ila sininga pagserbisyo sila sininga mga barangayan until 2022. Correct. Action Dale, by the way they speak, ang urge, ang passion, ang drive, ang sincerity, ara gid Action Dale. Kag di gusto ko pamangkuton niya, like, personally, kung next may plano pa kamo, nga duga muna sila dayon, Action Dale. Gusto ko kayo, or qualified pa sila. Kung hindi may qualified, Action Dale, basi may mga plano sila nga to the next level, Action Dale. Kaya syempre, makita mo nga gusto ginila ya ang pagbago sa ila, mga tagsa ka barangay, Action Dale. After your term, pahuway, or pasaka-saka naman? After isang term ko, Action Dale, actually, ang damo gid man tawag pamangkot sa kon sa mga constituents namon sa barangay. Kung ano gid akong plan. Actually, since may license man yung physical therapist, nang may ara man ko balaon man nga so gid ko kung i-way ko gid bala kung gid ang gusto ko. Mag-abot ang muna nga times nang naghahambal ako sa self nga damo pa man time nga gapangayo ko sign actually sa Ginoo kung para gid ko bala sa serbisyo publiko or kumanang ako niya career i-pursue. So as of this time, wala ka pa sang plano, you're waiting for a sign kung ano gid ang career nga gusto mong tahakon. Ikaw, Sir Jericho, what are your plans? My answer is simple and concrete. I think only time can tell. Teka dugay pa. Time to time, ang inadlaw galakat, nagalain ang imo paminsar. So only time can tell. Ikaw, Lara? Of course, guro nang i-anon ko danay. Siyempre, ginapangamuyo ko pa ng subong kung gid. Kung hindi man gid, kay ga-plan man kong kuya akon nga career. Pero, biskan ako guro sa akong career, I can help someone barangay. Bansilingan, ano ang plano? Binibining Pilipinas? Binibining Pilipinas. Grabe, ginagit sa ako ni Ano siya guro? Hindi, actually, since, ever since, yabe, ang serbisyo publiko, do ka hindi naman ginaya madula, yabe sa akon. I mean, bala, pwede nga sa gobyerno, pwede nga non-government organization, but I think naman, ang public service, hindi na siya limited to election. It's not limited to elected positions. Do ka muna, be. I think, Dale, to answer your question, be, I think mapadayon ko gyapon. Pero sa kung diin nga bahin sa serbisyo publiko, God knows. Diin. Barangay 62, ikaw. Pero actually, dila mo na, no? Kay Kiss Abala, may mga circumstances sila nga kagyan mo, ara, balang, for example lang ha, I'm not pointing out someone, nga, ara, balang,
Ti, kung amo ni, hindi kami pagsuportahan ni Barangay Kapitan, ay, sus, kung siya man, hindi. Maamo na bala action deal, ha. Di ba, due to circumstances man, kag, ti, syempre, tawo lang tamo, although nga gusto mo gid yung magserbisyo, pero kung may mga upang gani action deal, kung may mga sablag, mga sa imo nga, ti, pilion mo na lang, diri ka na lang danay sa higad, kumaga, backstage ka na lang, pero padaan ang imo nga pagserbisyo, hindi ka da sa front line nga, ang pagtadaw si mo daw si sino kagida diri ka na lang sa higad-higad danay action deal pero ti kung ang passion mo yung kag-drive mo yung magserbisyo kagida ti pwede man. Kada mo sa mga success stories actually din from SK Kagawad, nag-SK Chair, nagbarangay Kagawad, nagkapitan, ang iban ti successfully nag-konsehal actually din. And at the same time, tiyan mo ni, hindi ka man pagbutohon sang imo sini mga pumuluyo kung wala ka man sang may ginaobrahan. Kung nagdaog ka, it means nga effective ang imo sini nga pagpangalagad sa imo pagpungko bilang SK chairperson. May makita ang tao action deal kay amo na balang hambal nila himuon mo lang imo nga obra kay you cannot please everyone whether you do it or not. Everybody has something to say gid ako na action deal. Ti alas 11:59. Last question na lang sila. Sige, may isa last question. short answer lang. How do you deal with criticisms and bashers, especially kung kamo na ang ginatira personally? Paano yun siya gina-handle aning mga buta? Based on my experience ng action deal, instead nga maging negative na ginatake ko na positively nga maging inspirasyon ko pagid nga para ipakita sa ila kung ano pagid ang pwede ko mahimo kag kapatigid ko nga kung arab lang ko may gini amo na ang ano nila sa imo ipakita mo sa ila nga mas damo kapag pwede maubra kag mabulig sa mga pamatanon. Lara. Oo, samon gid barangay. Samon gid feedback, normal. Pero para sa akon wala ko na ginatake katon nga lain na siya or what. Wala ko na ginapatulan or wala ko na miskan ginhambalan pa ko bihambalan ko sang tao. Wala ko na ginaano, okay amo na ganit. Do ginano ko nga suggest mo lang na sa akon. Do ka amo na. So ano ko bala sila gina-prove nga bas damo pa ko nga may maobra. Nang hindi lang sa amo na kundi may ara pagid ng ginapa-wide ko o lang ang ako nagpaminsaron musikis agad syempre makasakitan kaya sa mga ginambalsi mo pero okay lang wala ka so normal kaya kasi syempre ara ka sa public servant ka public man mo life so damo gina sa limang balsi Jericho ikaw Well, oo. Ako naman so syempre, nang adlo-adlo kaya makakasalamuha tao because everyday ko ga-report sa barangay mo. Nang subong na lang nga doon ko sa barangay. But, everyday kaya makakita tao, everyday kaya makasalamuha tao, maihambal gina sa imo. Because amo na gani hambal ni Lara, nga because ari ka sa public service ang imo nga life public no miski wala mo na ginobra ihimo nang na siya sa imo i-critic na siya sa imo so dapat kabalo ka as public servant no nga as elected official nga kabalo ka mag-accept sang criticism constructively kabalo ka gid dapat mag-weigh sang self mo kung paano mo siya so kung i-criticize ka nila, it's a way to improvement man sa imo nga kaugalingon kung paano pag i-improve. But, nevertheless, kinanglan mo man nga at some point, hindi malikawan naton nga kasakit, gid man tuod. But, kung paano mo ni siya man i-conquer man, ano man mahibi ko, maano ko man, hindi ko kaintindi. May ara ginaya points ang life mo yang nga makita nila, miski ano kaya ka strong person sa ilang panulukan. But deep inside, yang kung ano ginhambal sang tao sa imo nga kasakit, dapat kabalo ka gadya mag-way ang kinanglan ko ya magbato sa kaugalingon ko. No? Because amo na siya kinanglan mo i-accept sa self mo nga amo ka na. 'Di ba? So, amo na. Grabe ka mga hugot. Si Percy. Syempre, normal yung may criticism because primarily, taxpayer mo, kwarta, sang tao ang ginagihota. No? So, may accountability as public officials. Nga-explain man sila kung diin ka kwarta nila. Sa buong nansindihan ko na kayo nag-aubra ko. Syempre, yung tax na ginakalta sa sweldo mo, dumjud ako, gido makabuhi man sa iban, sa isaguro ka
couple na. Diba? Ti, naintindihan to na iya kung anong struggle bala sa tao nga mabalaan kung di inya kadtong kwarta nila. So, ang criticism normal na katama, pero mas gusto ko gidya ang criticism ginapalabot sa akon kay para at least ma-address ta bala. Hindi man pwede nga hipsan ta lang kagibihibian ta lang kung ginabato ta sang storya because you want to gain the trust and confidence of people. So, dapat ma-defend mong kagalingon mo man. At the same time, mabalaan mo man kung anong lapses mo as public servant. So, hapos lang dahil wala nga mga before ta magatag sang lessons nga na-learn natin actually din, first your closing statement regarding sning KK your closing statement. So, sa mga kabataan, mamatanon, mga palamati, no, and especially to our leaders, SK chairpersons, our councilors, congressmen, members of the council sa panglunsod, no, mayor, vice mayor, you're really asking for support, kid, no, moral, manabi, or financial support para mapatigayon ni ang KK program. To the youth, no, PNP as well, we thank you so much, man, sa support permigid nga magpamangkot kung ano man bi ang mga programa nga ulubraho namon. Pero amo lang na, we hope gid to delineate the issues man of red tagging sa community, the issue on drugs and terrorism in a way nga mas hindi siya duka mainstream approach. We hope to make it more personal man sa mga kabataan. Gagabay pa mo na as we go along in life, we get to realize man our priorities as responsible citizens man no nga amo lang ginaginap mga muyo naman actually as public servants nga at the end of our term maparealize naman sa mga kabataan kung ano gid ka-importante nga mga buhi sa insakto to not engage in drugs and to not go violent on issues and principle nga pwede mo pa man lang i-lobby, pwede mo man lang i-participate sa government peacefully, i-course through sa government peacefully. So, mula na, thank you so much. Actually then, your learning sa subong episode sa ating programa. Good morning sa tanan ng taga-barangay 62. Pero actually, alam mo nga bali first, kay na nga research is very important, gid. Kay you really have to identify kung ano ang because kumbaga bala action deal, kung ano gid yung because for you to offer man and to give the right or the most effective solution kay para maging effective ka man action deal kag ang pag-intindi balasang ginatawag nga leader. Ang leader nga hindi lang magmando, hindi lang maghatag sa instructions, but a leader nga mamuno kag manguna sa action deal sa pagbago. Imo action deal ano natunan mo barangay 63? Young people can do more, action Eden. Dito ako kay Jerry Cambalya, may panindugan. Ako believe ko na sa mga young people nga nag-run sa social media, naghahatag sa nila opinion sa mga pressing issues sa Pilipinas, action Eden. Gina-respect na kay kada isa kitati may kanya-kanya man nga opinion. Pero namin nakang ilang opinion, gina-voice out nila. Wala nila nga ginatago. Sa iba sa halang kung hindi ka gusto, hindi lang pag-i-like na. Kag kung nanamian ka, i-share mo. So, dira ako sa mga young people nga mayroon sang kaugalingon nga panindugan nga hindi bala sang sunod-sunuran. Correct, gina-action deal. Kag damo-damo man na, depende naman subong sa mga kabataan kung paano nila i-deal ang sosyedad karon action deal, ang reality sa subong nga panahon. Pero amo lang na pangabay man sang tanan nga hindi lang pabulag-bulag kung baga action deal. Ang love lang na iya is blind. Pero ang reality action deal, kinanan mo buksan ang imo nga mata para mabuhi kagid action deal. Alas 12 sa Action Radio Philippine Standard Time sa mga fellow manilang mga SK chairpersons nga may mga nami nga mga programs, gina-invite naton sila nga mag-reach out sila sa aton if may mga fiesta, may mga programs or mga newsworthy nga mga programa action Eden. Pwede gid sila maka-reach out sa Action Radio Bacolod Facebook page o kung kay Action Eden nga Facebook page o kung sa akon man. Good morning election day kay SK Chairman Donna Yatco. Good morning sa mga taga-barangay 18, kaya sa mga taga-barangay Alihis, kay SK Chair Berha, good morning. Si Councilor Ayesha ako si Councilor Ayesha, madamo gid nga salamat. Alas 12 siya Action Radio Philippine Standard Time.
kag inyo nabatian ang kabugusan nga pagpangalagad sang tingog sang mga kabataan radio program dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Programa para sa mga kabataan nga naghatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Saliwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.